Bacolod City Police ginpangsita ang mga pasahero sa mga pribado nga salakyan nga wala nag-obserba sa social distancing. Ining balita ang aton gintutukan. Wala na huna-huna ang ini nga babayi nga sa pinakaunang ation dakpon ini sang pulis. Ang iya bayulasyon wala pag-obserba sang physical distancing matapos 5 sila nga nagasakay sa salakyan gikan sa Bagos City. Wala mo kami binga, wala kami idea, binga hindi gali pwede sa salakyan, bala mo na balahaw nga 3 man lang gali. Wala man nakaluwas ang ini nga mga kargador nga nagasakay sa harvester. Gikan man sa Bagos City ang maini, kag magatabok kuntani sa Bacolod City apang pag-abot sa checkpoint, ginpamanaog man ang maini sa kapulisan kag indiretso sa presinto. Tanigan, kami maayo, kami balang kaya humay ito nga gina-harvest namon, dunot naman. Hindi mo kami sa mga monoplastada mo, tito ni mga nga, wala kami pasensya kaya sunod din na kami maliwat. Mando sang BCPO nga sekyaron ang kada salakyan agud mahibaluan kung balagi nasunod sa mga pasahero kag driver ang social distancing. Sa mga auto, SUV o kung pick-up magluwas sa driver, 3 lang kapasahero ang dapat sakay, samtang sa van naman 5 tubtob 6 lang ang ginapahanugutan. Hindi manigar nga may ara kita mga utod nga sa likod 3 kay actually pwede 3 sa likod. It could be violations. Kag di could be charged na labi na gid ang driver. Kahapon masobra 200 sa nadakpan sa kapulisan sa syudad nga wala naka-face mask kag wala man nag-obserba sang social distancing. Ako niya mas totoo diyan, nabiling ka sa balay. Ay sining ko may sibin man kami, tundok ka na okay malang nga may sibin niya mo. Sabat sang pulis, ang mga nagapalipat-lipat dalon sa presinto, tubtob madumduman ang ginamando nga protokol. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.